This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Nagpahanumdom si Acting Police Regional Office 6 o PRO 6 Director Police Brigadier General Sidney Villaflor sa mga katapos ang kapulisan sa Western Visayas nga tagaan sang importansya ang service, honor kag justice bilang mga katapos ang organisasyon. Sunod sa direktor, dapat man nga iobserba ang chain of command o kon hierarchy of command kag likawan ang pare-pare system bangod nga ang tag sa karangko ang may nagakaigo nga responsibilidad. Dugang pa ni Villaflor sa idalom sang iya pagpamuno, luyag man sini nga ang tanan nga pagtilaw nga maeksperiensyahan sang command ang dapat nga updan sang tanan bangod nagalawom ini sang participation kag contribution sang kada personnel kay nagapati ini nga ang kadalagan sang command ang malabot pinaagi sa shared effort. Report nagikan sa Campo Delgado. Si Bandera ang Alex Escalante, nagabandera sang matudtod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera